May 19 ka mga persona nangin reactive sa ginpatigayon nga rapid antigen test sa Bacolod-Silay Airport. Bacolod City LGU posible ipatuman man ang negative RT-PCR test requirement sa mga inbound passenger nga magasulod sa Bacolod. Yan ang balita nga itong gintutukan. Pirmado na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang Executive Order No. 21-61-A nga nag-amyenda sang Sections 2 to 4 sa Executive Order No. 21-61. Nalakip sa EO ang pag-require sa negative RT-PCR test nga balido sa sulod sang 72 hours. Matapos inkuha ang swab sample para sa tanan nga magasulod sa probinsya, magluwas pa sa SPAS epektibo sa Domingo. Even fully vaccinated because it has been confirmed naman, no? And it has already been said that even if you're fully vaccinated, you can still get infected. Even fully vaccinated, we will require a negative RT-PCR. Buhinan man ang flight sikan sa mga lugar nga sa idalom sa Alert Level 3. Ang Manila-Bacolod-Manila flights ang ginbalik sa isa ka flight kada airline kada adlaw. Samtang ang Cebu-Bacolod-Cebu flights naman ang limitado sa isa ka flight kada airline kada semana. Sa sea travel naman, 50% lang sa kapasidad sang barko ang pahanugutan nga makasakay sa mga nagikan sa mga Alert Level 3 nga lugar. Kahapon, 29 ka mga pasahero nga nagabot sa Bacolod-Silay Airport ang nangin reactive sa ginpatigayon nga rapid antigen test. Sunod sa Kapitolyo, sila ang gintugyan na sa healing facility sa syudad sang Silay. Sila ang ipaidalom sa confirmatory COVID test. Tutukan man sa Bacolod City LGU ang liwat nga pag-require sa negative RT-PCR test sa mga masulod sa borders ng syudad sa tunga sang namutikan nga pagsaka sang daily COVID-19 cases. Gikan single digits. 64 ka mga bagong kasong na record sa EOC humalin sang Martes tubtub kahapon. Sa real-time data sa EOC, as of 12 noon subong adlaw, 36 ka panibagong kaso ang na-record. We are waiting for the executive order to be signed by Mayor Bing. As of today, majority of those who have tested positive are again inbound travelers, no? May ara nga nag-isagit ka family. Halin sa Iloilo, they all tested positive pag abot diri. Returning residents ang nag-take up naman sang kalabanan sa ato new cases. Pagklaro sang EOC, nagapabilin sa Alert Level 2 ang status sa Bacolod City. Officially, Alert Level 2 lang tayo gyapon unless nga may announcement coming from the IATF. Every day, nagapagwa na iyang assessment ang DOH Regional Office. Kay tungod nga nagsaka ang aton cases in terms of percentage of reproduction rate. Obod Kirinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.